The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Nakuha sang powerhouse team ng France ang unang slot sa semifinals na nagapadayon ng FIFA World Cup 2026. Hindi matapos ginluto sa hampang sa quarterfinals ang Morocco sa 2-0 nga nagtakop las 6 subungaga Philippine time. Nanguna sa 2018 World Champions and Captain nga si Kylian Mbappe nga naka-goal sa 68th minute kag si Ousmane Dembele nga naka-goal man sa ika-66 nga minuto sa hampang. Ini na ikatatlo nga sunod-sunod nga World Cup semifinal appearance ang France kag nagatuyo nga makabawi sa mga tuig matapos nga nagkabos sa back-to-back championship sang 2022 kag nagtapos lamang bilang runner-up sa Argentina. Apisan na taktak naman ang Morocco, nakahimo sila sa maragtas bilang unang African nation nga nakatapak sa semifinals sang 2022 kag naka-back-to-back appearance sa quarterfinals subong nga tuig. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!